sa Dios kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha. Ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top-of-the-hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin may nalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ito ang maayo nga pamatasan. Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago.
Oy, Mikaela, mag-upod ka sa Domingo, ha? Sugaton kita ni Manong Dave. Ay hala, pati si Dave ginhasol mo pa? Kaluyag lang na niya, no? Okay lang na, ah. Hindi man siya maluyag nga may matabo sa aton kung maglakat kita sa panong. Sa panong? Oo. Hasta bala subong, wala gid nagmatuod ang ginpakot sa ako ni Madam Rosa. Ang diin sadto man? Ato ba lang siling niya? Nga maabot kuno ang akon admirer? Kaghulaton ko lang kuno nga makilala ko siya. Sukmaan ko gid na siya kun nga wala paghihapon mag-abot ang admirer ko. Mikaela, salamat kay nag-upod ka kay Ruby, ha? Nagluto ako sang linugaw. Kag may saguin na kag butong. Ay, Ruby, o sige na. Magkuha ka na dito sang linugaw. Kay basi ko nagutom na si Mikaela. Aba, wala pa ako ginagutom, Nanay Liti. Ay, kuntani hindi ka lang maghuya-huya nga magkadto diri sa amon, Mikaela, ha? Bukas gid ang balay namon bisan ano oras para sa imo. Salamat gid, Nanay Liti, ha. Kaayo gid sa inyo. Daw ikaw nang akon ikaduha nga iloy. Okay lang ina, Mikaela. Nalipay ako nga amo sina ang pagkabig mo sa akon. Nanay Liti, buligan ko anay si Ruby sa paghanda sang aton merienda. Ikaw ang mahibalo, Mikaela. Uy, ato na siya. Ay, Mikaela. Ihatag ko sa imo ang pagpalangga nga wala mahatag sang imo, Iloy. Ari naman kita diri sa panong. Kag madamo sang tao nga nagabakal sa ila sang bulong, ho? Oh, ato na si Madam Rosa, oh. Hindi bala, dira ka mo makadto sa iya ni Mikaela, Ruby? Oo, nong. Ay, Mikaela, dali na. Oo, Aday. Oh, sige, maglakat na ka mo dito. Kay dito ko ya makadto sa kay Migo Meroy. Malantaw ko ya sang dako niya nga manog. Dito niya lang ko karon hapiton, ha? Ate ho, nong, ah. Dali na, day. Maayong hapon, Madam Rosa. Maayong hapon, man. Madam, kami ato nagpapakot sa imo sang nagliligad nga mga sinimana. Ginpakot mo ang akon future. Nagsiling ka sa akon nga maabot ang akon admirer. Kag makilala ko, di wala man haw. Ay, nakadumdum na ako sina. Ay, wala pa siya makaabot. Wala pa bala, madam. Bisan gani landong wala gid nang. Maabot siya. Hindi ka magpalibog. Isa siya kalalaki nga gwapo. Kag malipay kag sa tiun nga maabot siya. Tungod, nasulat na ina sa bituon. Uy, matuod, Madam Rosa. Pero, saan o gina siya yung maabot man? Ay, maabot siya. Pati ako. Apang, luyag ko nga makahibalo ka. Nga kung may kalipay, may kasubo. Bay, ano? Pero Madam Rosa, ano ang masubo nga matabo sa akon? Madulom ang nakita ko nga nagalipon sa imo.
Apang amo ina ang mapatod ko sa imo. Maabot ang imo nga admirer. Maabot siya. Matuod? Ay, Micaela, nakabati ka? Nakabati ka ba na sa ginhambal ni Madam Rosa? Maabot gid ko no ang akon admirer. Maabot gid siya. At last, makita ko na gid man ang akon admirer. Nalipay ako para sa imo, Ruby. Congratulations. Kag ikaw, Micaela, luyag mo ba lang nga tan-awon ko liwat ang imo mga palad? Uy, sige na Micaela. Magpasugot ka na. Sige na lang gani. Sige, ipakita sa akon ang palad mo. Abi? Arya. Micaela, may nagahigugma sa imo sang tampad. Kag mahatagan ina sang katumanan. Ang mga kasakit, kag ang mga pagtilaw, malapawan ina sang kalipay. Salamat gid Madam Rosa ha. Madam, aring bayad na mo no? Isa ka gatos. Micaela, ginsakop ko na ikaw Ha? May kwarta man ako diri, Ruby. Ako ang naghagad sa imo. Gani akong mabayad dali na. Kadtuan na naton si Manong Dave. Sige, dali na. Kanami isang pamatsyag ko Kanami isang kapalaran nato no? Hamak mo? May admirer kita nga nagahulat sa aton? Nakahibalo man ako sina, Ruby. Micaela, nakahibalo na ako kung sino ang admirer mo nga ina. Kag husto gid si Madam Rosa. Nagahigugma siya sang tampad sa imo. Ano? Kag sino siya, Ruby? Sinong Dave? Si Dave? Nagahigugma sa akon, Ruby? Oo. Wala ako nagalahog, day. Si Manong Dave, nagahigugma sang tampad sa imo. Ugaling, nahuya lang siya magpahayag sa imo Pero, nagapati ako nga sa pila ka adlaw, buhato niya ina. Kag matuma na ang handom ni nanay, nga mangin katapo ka sang amon pamilya. Ha? Mayong hapon, Tita Virgie. Oh, Ruben, iho. Ginkibot mo ako Wala ka magpahibalo nga maabot ka. May ginhapit lang ako sa duog nga ini. Kaga naisipan ko nga duawon ka. Amo gali. Segunda. Ma'am Virgie, ano ina? Hatagi kami sang mabugnaw nga juice ni Ruben. Ay, ho, gali. Wala pa ba na makaabot si Ruby kag si Micaela? Ay, wala pa, Ma'am Virgie. Pero, base nagapauli na sila. Hapon naman subong Ate, sige. Hatagin na lang kami sang juice. Tita Virgie? Sino si Micaela? Bago ko siya nga kabulig diri. Day off nila subong nga adlaw Kani, naglagaw sila siguro. Amo gali? Anay ka. May iban ka pa ba lang nga tuyo kung nga hinali ka lang nga nag-abot diri? Amo matuod, Tita Virgie. May duwa ko katikit sa palagwaon sang bantog nga singer diri. Nagluyag ko nga dalon ka. Ako. Kagaaga ako. Hindi ka magsiling
Wala ka na karon sa makuha nga kadate nga magupod sa imo sa among mga palagwaon. Haba, anong isiling sang imo mga kaabyanan? Kung makahibalo sila nga ang kaupod mo, isa ka tigulang. Maisa sila sa akon kung makita ka, tita. Bangod ang akon kaupod, amo ang pinakamatahong nga babae sa ibabaw sang duta. Ay, Ruben. Pareho kagid sa nagkaliwan mga tiyo. Si tito mo, Oliver. Makaibalo kagid mong padako sang ego sang isa ka babae. Bisan pa nga, isa lang ini ka pa konsuelo, di bobo. Tita, nakaibalo ka na gid nga hindi ko mabuhat ina sa imo. Ang matuod, nahidlaw ako sa imo. Kay madugay na nga wala ako makakadto diri eh. Nakaibalo ako sina. Kag nakahibalo ako, nga sa akon ka nagakadto kung may problema ka. Ginahimo mo inasang una pa. Ako ang ginapalapitan mo kung may problema ka. Nga nagapalibog sang ulo mo. Karon, sugiri ako. Ano ang problema mo? Wala ko sang problema, Tita Virgie. Oh, babae ba lang kabangdanan? Broken-hearted ka bala? Sinong babae nga ina? Wala pa sang babae nga makahimo sinasakon, Tita Virgie. Oh, kung sa bagay, nakaibalo man ako kung sinong babae nga masami mo nga ginadate. Kag pulos bagay sa imo. Sa anong mo ina nahibalan, Tita? Sa periodiko. Masami ko ikaw makita sa society page. Amo ina nga, hindi ako magpati nga madulaan ka sang kadate. Kag ako subong ang imo ginaagda. For a change, Tita. Isa pa, nagpangako ako kay Tito Oliver nga hindi ko ikaw pagpabayaan. O kung base wala kasang tion para sa akon, eh madamo kasang sotor nga nagabisita sa imo. Inapakanlaw mo gid ako, Ruben, iho. Kag nakahibalo ako, nga gusto mo gid nga malipay ako. Thank you. Thank you, iho. Apang malipayon ako, kontento ako sa kabuhi ko. Pangod ga, nakahibalo ako nga sa pila ka adlaw. Makita ako liwat si Oliver. Apang nakaibalo ako nga hindi ka magmalipayon. Kag amoy ng butang nga nagahatag sa imo sa problema. Kag karon, amoy nang gusto ko nga mahibalan. Sugiri ako. Ano pala ina? Tita, hindi na ako bata pa. Nga masami nagapalapit sang una sa imo kung may problema ako. Makaibalo ako magsolbar sa akong problema. Hindi ka magpalibog, Tita Virgie. Makaibalo ako magsolbar sa akong problema. Ikaw ang nagtudlo sinasakon nga manutok kag magtindog sa akong duha ka tiil. Ay, gali, Tita. Buksan ko ang akong branch nga butik. May gin-display ako nga matahom nga mga dekorasyon nga halin pa sa ibang nga pungsod. Luya ko nga makita mato. Kag makahatag ka sang suggestion para nga mapauswag ko pagid ang akong negosyo. Saan mo inabuhaton ang pagbukas sina iho? Sa madasong nga Domingo, Tita. Sugaton ko ikaw kag madiretso kita sa opera. Sige. Sige na. Imna na ang Diyos mo nga ina, Ruben. Kag pwede ka na nga makahalin. Ay, Ma'am Virgie, kuhaon ko na balang baso nga ginimnan sang imo nga bisita? Oo, segunda. Nika. Wala pa bala makabalik si Micaela kag si Ruby? Ay, wala pa. Pero nakabati ako nga makadto kuno sila sa panong. Pero basi kun ari na sila sa hindi madugay, ma'am. Ma'am, dalun ko na ining baso. Sige, segunda.
Ano ba lang problema ni Ruben? Nakaibalo ako nga may nagagamo sa iya kaisipan. Kung wala ako nagatulok sa iya, makita ko ang kasubo sa iya mga mata. Kargatulok siya sa malayo. Ano kasubong bala nga may ginapaabot siya nga matabo. Apang hindi niya inimasugid sa akon. Gaaayhan. Gaa. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Bombo!